Usa sa mga senatorial candidates nagapanguna nga nagalapas sa guidelines sang Commission on Elections. Si Zen Kilantang nakatutok. Pag-umpisa sang election period sa national level, padayon ang pagpatigayon sang operasyon baklas sang Commission on Elections sa mga illegally posted nga campaign materials. Sa diin 3 ka senatorial candidates ang nakita nila nga nagapanguna nga nagalapas sang Fair Election Act. Ginakabig sang komisyon nga matigang ulo sang nagapanakod sang streamers sang sini nga mga kandidato. Hindi niya madala sa tarpaulin kay basi asta lang ni sa padamo-damo tarpo sa buto. Gamay ang ilang makuha. Nag-aapela naman ang COMELEC sa mga focal person sa mga kandidato nga magsunod sa pagsulundan. Sa diin isa lang ka poster ang dapat nga ipahamtang sa common poster area. Wala sila ga-coordinate sa opisina sang COMELEC, no? Pinagustugid lang kay ang dapat na before sila magsulat, mag-erect dira sang ilang structure, mag-coordinate sila sa COMELEC ang ma-apply sila kundi ng ilang area. Hindi lang sila nga biskan di na nakita na to naton nga pinagusto lang kag sobra ang pagbutang. Ang gina-enforce pa man lang naton is the national candidate since wala pa man nag-start yang iyasang local gani, no? But then as of now kung lang taon naton damo gidyapon sang mga violators, no? Bisan din kita magkadto may aragit yung mga posters although wala man nakambal ito nga vote for this candidate, but then kung lang taon naton do hindi gi-check tong ang mga placements ng posters naton. Aminadong City COMELEC nga kulang ang ila tinaw ganit dako ang pagpanghangkat sa ila sa pagpatuman sang kasuguan. Upod kay Romel Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas.